Playing more music than the others. This is Alagad Radio 100.5 FM. Ang tingog sang Hinubaan. Way nay lain pa. Lamia, oy. Maayong aga, abyan. Welcome sa aton nga palatuntunan, ang Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Nagapasalamat kita sa Ginoo tungod sini nga kahigayonan nga ginhatag niya sa aton, sa diin kita makapamalandong sang iya balaan nga pulong. Kag dako gid ang akon nga pagpasalamat sa Ginoo tungod sining bag-o nga kahigayonan nga sa diin makapaambit naman kita sang bahin sang Balaan Kasulatan nga makita diri sa Efeso Kapitulo 6, nga nagasiling, "Mga amay, dili ninyo pagpaakiga ang inyo mga anak, kundili sagura sila sa disiplina kag sa pagtudlo sang Ginoo." Ikaduha, sa nauna nga Timoteo, Kapitulo 3, bersikulo 4, "Kinahanglan magdumala sia sing maayo sang iya kaugalingon nga panimalay, nga nagatatap sang iya mga anak nga magpasakop kag magmatinuhoron sila sing bug-os." Kabay ang Ginoo magdugang sang mga pagpakamaayo sa mga pulong nga aton ginbasa. Karon nga aga, aton hambalan ang nanungod sang authority sa panimalay. Para sa mga ginikanan, ang authority nila nagasimbolo sang diosnon nga authority. Ang mga kabataan nakakita sang diosnon nga authority pinaagi sa ila mga ginikanan. Kag tudloan ini nga mga kabataan nga magpasakop sila sa sining authority sang ila mga ginikanan. Abyan, kon ikaw isa ka amay o kon isa ka iloy, kinahanglan nga ipahayag nimo pinaagi sa imo kabuhi kag sa imo mga sugilanon ang awtoridad sang Dios. Ang Dios indi butigon, kag tungod sina, ikaw nga amay kag iloy, magpahayag pinaagi sa imo mga hambalanon sinang kamatuoran, sinang authority sang Dios. Ining mga kabataan, kinahanglan nga mahangpan nila ining authority sang Dios pinaagi sa ila amay. The father is the image of authority. Kag ang iloy amo ang implementor, ang ahente, ang nagapatuman sinang authority. Kung sa aton pa, ang authority sa panimalay, kinahanglan una makita gid sa amay. Kag ang iloy amo ang maga-implement, magatudlo sa mga kabataan nga magtuman sila sang authority kag kasugoan nga ginbilin o kon ginhatag sang ila amay. Indi magsupak ang iloy sa authority nga ginpahayag na sang iya nga bana sa ila mga kabataan. Ang immediate family members, sila ang maga-establisar, maga-stabilize, kag magasuporta sinang authority sa mga ginikanan. Kaangay sang mga lolo kag lola, sang mga bayaw, sang mga utod, kag bisan pa sa mga yaya. Abyan, sa sini nga aga, Ang authority sa panimalay para sa mga ginikanan, they symbolize divine authority. Sa atubangan sa mga kabataan, kinahanglan ipahayag sa mga ginikanan ang ila parental authority. The father is the image of authority, and the mother is the implementing agent of the father's authority. Ang immediate family members such as grandparents, in-laws, siblings, nannies, o mga yaya, they should support and stabilize the authority of the parents. Kamo nga mga yaya, indi magsupak sang authority nga ginpahayag kag ginbilin na sang inyo mga agalon para sa ila mga kabataan. Kamo nga mga utod kag mga bayaw, indi magsupak sang authority nga ginpahayag na sang ginikanan sini nga mga kabataan. Kag kamo nga mga lolo kag lola, indi magsupak sa authority sang mga ginikanan sa tubangan sang inyo mga apo. Busa, kabay pa kuntani nga ini nga mga prinsipyo magapabilin dira sa inyo panghunahuna sa sini nga adlaw, agod may unity kag may harmony dira sa panimalay. Akon basahon sa liwat ini mga bersikulo nga nangin palatukuran sang aton pagpamalandong sa pulong sang Ginoo. Efeso Kapitulo 6, bersikulo 4. Mga amay, dili ninyo pagpakiga ang inyo mga anak, kundi sagura sila sa disiplina kag sa pagtudlo sang Ginoo. Ikadua, ang Naunang Timoteo Kapitulo 3. Aton mabasa diri sa bersikulo 4 nga nagasiling, Kinahanglan magdumala sia, naga-refer ini sa pagapilion nga pastor o kon bisan deacon sa iglesia. Kinahanglan magdumala sia sing maayo sang iya kaugalingon nga panimalay, nga nagatatap sang iya mga anak nga magapasakop sa ilang authority, kag magmatinumanon sila sing bug-os. O kabay pa kuntani nga kita nga mga ginikanan magapahayag sang parental authority, for we show and symbolize the divine authority nga ginpahayag diri sa Balaan Kasulatan. Abyan, amo ining mensahe sa sini nga aga. Kabay pa kuntani nga ang Ginoo magapakamaayo sang aton adlaw, kag aton itugyan ini pinaagi sa pag-ampo. Dios nga balaan, amon ikaw ginapasalamatan sining bag-o nga adlaw sa diin kami makapadayon sa pagpangabuhi, makaalagad, makadala sang kahimayaan sa imo. Ilikaw kami, O Dios, sa sinang virus. Hatagi kami sang malig-on kag strong nga immune system, agod nga makapadayon kami sa pagpangabuhi nga healthy kag bisan pa makapadayon sa pag-alagad sa imo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.